17 katawo ang napatay bangod sa pagbinaha sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod Oman. Ini ang ginpalayag sang National Committee for Emergency Management sang pungsod. May ginapatigayon man nga search and rescue operation matapos ginsulob sang tubig baha ang mga dalanon sa Al-Sharqiya Governorate. Ang pagbinaha ang resulta sang mamunog nga paginulan. Ini nga kondisyon sang panahon ang ginalauman nga magadugay pa sang pila ka adlaw. 4 katawo lakip na ang isa ka obispo ang nasamaran matapos ginatake sang isa ka 15 anyos nga lalaki. Ang isa ka simbahan sa Sydney, Australia, samtang armado sang patalom. Ang insidente ang natabo samtang nagawali si Bishop Marmari Emmanuel sang Assyrian Christ the Good Shepherd Church nga gina-livestream. Nagpalapit siya ang suspect, kag gulpi siya nga ginbuno sa makapila ka beses. Gilayon man nga nadakpan sang kapulisan ang suspect, apang ini wala gilayon ginpagwa sa simbahan bangod sa aking nga mga tawo nga nagabantay sa gwa sini. Wala ginpalayag sang kapulisan ang motibo sa pagpangbuno sang suspect.